Mag-amay, wala nagkitaay sa sulod sang 25 katuig, pero sa wala ginapabot nga tinion, liwat na ka at tubangay. Ini ang istorya nga ipaambit namon sa inyo sa sini nga episode. Si anyos pa lang si Agripino Cadulio, nagarara na siya sa mga basket. Subong 77 na siya, nagarara man siya sa gihapon sa mga basket kag iban pagid nga mga produkto. Ang ini nga abilidad nagikan pa sa iya nga lolo, napasa sa iya nga amay kag iyaman ginpanubli. Sa barangay Riverside sa Banwasang Isabela sa Negros Occidental, amon naabdan si Tatay Agripino nga pasako sa pagrara. Madamo siya sang orders halin sa Manila. Ang iya nga mga basket himuon nga bulutangan sa mga Christmas packages sini nga Paskwa. Kamot kag tiil ang ginagamit niya para maporma ang mga banban sang basket. Siyam sila ka mag-ulutod, kag sa siyam sa ila, siya lang ang naging interesado sa sini nga panagabuhian. Kung makabalo mo ko ako lang kapag ubra. Sa siyam, ikaw lang isa. Iba hindi interesado. Hindi interesado. Ikaw mismo, sa bata ka pa, nagpakita ka na interes sa obra sina. Hindi siguro makabalo ko sa obra sa may ko. Nga aman nga na interesado ka. Kung mabuhi na kita, kung may pangabuhi kita, mabuhi mo kita sa obra ng papa. Sang nag-edad na siya sang 27 anyos, na-recruit siya nga mag-upod sa hublag sang mga rebelde. Sa mga panahon, may mga nakaengkwentro siya nga mga kafgo nga nagapanakit sang sibilyan sa ilang lugar sa may sityo Binadlan sa barangay Biao sa Binalbagan. Gani na-recruit siya sang mga rebelde. Ginbayaan niya ang iyang asawa kag 5 ka mga kabataan kag nagupod sa hublag. Paano ka nakaupod sa grupo? Tugod man sang unas mga military, sa mga itong una, Oo. nga bakas malbal sa mga sibilyan. Oo, kapanakit sibilyan. Dekada ano ni Solento 80? Ang kanya rin siyang 75. Mga 1975. Aga na panakit ang mga... Saksi ka da. Oo. Dahil panakit ang mga 68. Sa sunod sang 6 katuig, yara siya sa hublag, makapoy kag pirmi lang sila gutom. Saksi man siya sa pila ka mga engkwentro batok sa army. Tubtob nag-abot sa punto nga formal na siya nga naglisensya sa grupo nga magabiya na siya sa hublag, pero wala na siya sang may nabalikan nga pamilya. Ang isa sa mga kabataan niya nga si Freddy, nagbiya na lang sa Negros kay pilit ka gina-recruit sa hublag pero wala nagupod. Nagparayon lang sa pagpangabuhi si Agripino pinaagi sa gihapon sa pagrara sa mga basket. Nakapangasawa sa liwat. Lasais pa lang sang aga, nagahali na siya sa ilang balay kag nagalibod sang iya nga mga produkto sa Banwa. Pagkahapon, balik na naman sa ilang lugar para magrara naman liwat sang dugang pagid nga mga produkto nga iya naman ilibod sa madason nga adlaw. Siya man mismo ang nagapangita sa mga materyales gagamiton sa pagrara. Sa pinaka-kilometro, nalakat mo na para maglibod mga muna. Yes, 10 kilometro halos Banwa. Bilog adlaw na na. Oo, bilugan lang, libot-libot. Tip adlaw man nga wala kami mabaligya. May haraman ako baligyan. Sa lakat mo nga lawig, wala sa may mabakal, mayara na mga adlaw nga muna. Kalban. Mayara gid may makabakal ya. Damo gyud mo kabakal. Pero kalabanan magpauli kami dala ka gid siya. Maubos ang dala ko. Maubos mo perme. Maubos ko pwede. Tapos ubra ka naman pagpuli mo. Kubrel mo pagpula. Pulawan mo naman ha. Pulawan ko nung gabi. Ano oras ka galing sa inyo kung naga? Alas 6. Sa galing ka na? Alin ako. Ano oras ka makapauli? Pagpuli ko alas 6 na sapon. Nakasulod siya sa Barangay Riverside Upland Farmers Association nga grupo sa mga mangunguma sa ilang lugar. Ang ini nga grupo, ang benepisyaryo sa Association of Negros Producers o kun ANP. Isa ka non-government organization nga nagabulig sa mga mangunguma sa mga kaumahan nga makapangita sang buyer para sa ilang mga produkto nga wala nagalabay sa middleman. Gina-connect sang ANP ang mga mangunguma sa mga customer mismo. Pinaagi sa Baliksalig Program, ang livelihood program sa provincial government sa Negros Occidental, Philippine Army kag ANP para sa mga anay katapos ang rebelde.
Ginatudloan ang mga anay katapos ang rebelde nga makapanugod sang palangabuhian sa pagbalik nila sa sabak sang gobyerno. Sa bulig sa mga soldado, nakonek si Tatay Agripino sa ANP sa nagligad nga tuig. Bangod sang abilidad niya sa pagrara sang basket kag iban pa nga mga produkto, gindala sa nila sa Negros Trade Fair sa Glorieta Mall sa Makati. First time ni Tatay Agripino makasakay sa eroplano, makakadto sa Manila, kag makasulod sa mall sa bilog niya nga kabuhi. Kada maghimo siya sa mga basket, ginatipunan sa sang tawo, kag ginabakalang iya nga produkto. Si Cybel Nobleza naman ang External Affairs Manager kag Head of Programs ng ANP ang nagakuha sa mga picture niya kag mga video samtang nagahimo sa native products. Nag-live si Cybel sa Facebook. May nakakilala sa anak ni Tatay Agripino nga si Freddy kag ginsend sa iya ang screenshot sang video sang iya amay nga yara sa Glorieta. Si Freddy naman nga nakabase sa Batangas, nagbiyahe pag Glorieta kag gintabo ang iya amay. Sa tubang sa stage kay bag-o lang siya katapos manhimo baskets. Digto niya na kita si Nong Freddy nga nag-approach. Gintap di siya ni Nong Fred sa ano. Tapos una wala yan nahimutaran eh. Doon sa nang asawa nagambal nga si Freddy. Si Freddy. Ano, wala ka pa kilala, gali? Ay, sa likod ko siya mo. Gintap niya amo na. Tapos amo na to, wala ko lang nakuhaan video kay syempre daw ang moment wala nila nga. Emotional moment na. So, ang hambal ni Nong Freddy sang pagpakita mo sang kamot mo sa iya. Nga, kay di ba ginpakita mo to eh. Nga amo na. Putar mo tulo mo. Nagtinig ko ano nga. Yung kamo ginato pag ubra ko sa mga basket. Nagtinig ko ang matudlo ko. Agal ba? May kumalingking. May kumalangko. May tiil pa. Nagtinig ko ang matudlo ko. Sa Himakas? Sa papagang budlay? Sa mga basket. Niya pa. Huwag ito man budlay. Kung tawag kayo naman pa. Tapos naman sa akin, tinabalan ko naman ubra ko. Wala may nakapreparar sa isa ka emosyonal nga reunion sang mag-amay. Nagtuluragay na lang ang luha sa mga nakasaksi sa liwat kapag kitanay sang mag-amay matapos ang 25 katuig. Pasalamat ko pa sa iyo, kita na kita. Ikaw, ya? Ano na ba tiyagan mo? Pasalamat ko. Kita na kita. Kung hindi ko maganto di sa inyo, di mo ko kakita sa inyo. Hindi ko pa tayo. Kumusta si Kwan, si Ibod, kag si Kwan, si Ito. Sino na sila? Bata ko man. Mga utod, ya? Oo, ito siya mamang. Wala mo naman na nakitaan? May kumukitan. Siya lang nakitaan mo? Dua lang sila. Agot kag ang ikaduha ng bata. Kamo na sila na nakitaan mo? Nakabanding ang mag-amay. Si Tatay Agripino ginbaklan sang cellphone sang iya anak para mangin bukas na ang komunikasyon sa tunga nila nga duha kag sa iba niya pagid nga mga utod. Sang mga amo nga tinion, nakahambal man si Tatay Agripino kay Cybel nga pwede na siya mapatay bangod sang kalipay ka iya nabatsyagan. Kitain na sila nung huli ni Nong Fred, in-interview ko siya. Doon dito na nagtahaw-tahaw, ang emotional ang buko ti tatay ng ano feeling mo? Ano pa matsyagan mo pagkitain yun ni Nong Fred? Ang ba niya pwede na ko dahil mapatay? Nga, nakambal ka nga pwede patay. Native lang ang bata ko. Sa kalipay, tay? Yes, sa kalipay. And during that time, sir, makita mo ang happiness sa physical appearance. Yang do ka jolly, gid siya. Kag do ka enthusiastic sa araw. Lain gid eh, no? Ang mga makita mo ba makonek kaliwat sa wala mo nakitaan malawig? Lain na kalipayan nga madala sa imo. Nalipay man ko. Nalipay man ko sa nagdala sa akon. Kag nalipay man ko pakita na saan ko. Humalin sa nakasulod si Tatay Agripino sa balik-salig program, wala na siya nagalibod pa sa mga produkto. Nagahulat na lang siya nga kuwaon sang ANP ang iya nga mga produkto kag i-deliver sa nagahulat niya nga mga customer. Nangin mahapos na ang tanan para sa iya, ilabi na nga nagaedad naman siya. Subong gani ko no, naunod-unura na siya. Hindi pareho sang una nga masyado gid siya kaniwang. Subong, ginatudloan niya naman ang iya isa ka anak nga magraraman sa mga basket. Ang abilidad nga ginpasa sa iya sang iya ginikanan kag ginpasa niya man sa iya 30 anyos nga anak.
Hindi mo na humana, hindi mo ginobra. Ito, tabig, pugaran. Are? Pugaran, tabig. Ikaw mo na gobra na grabe, kabalo na ka na. Grabe, pero ano kalawig, busang ituluan tayo? Lagi mapune. Ay, sa lakadlaw? Gakalingaw ka man, obra? Lagi nga man eh. Humiang ka man? Kay man, para kay Tatay Agripino, sa pagraras ang basket, wala sang kinahanglan nga kwarta nga ikapital. Ang mga materyales nga kinahanglan mo, ara lang sa palibot. Updan mo lang inisang kapisan, makahuman ka na sang produkto. Kabudlay. Kabudlay lang, Git. Kabudlay lagi kapital. Hindi kinahanglan kwarta sa sini nga, kwan. Nga kapital. Kabudlay lang yan. Kabudlay lagi. Kaya kung magkapital pa kwarta, mangumpra, kung hindi na mangumpra, gamay ang inansa mo. Pero kung iniya, mag-ubra ka, mangita ka lang sa masapa-sapa, mag-ubra ka sa lubrahon, na mas hapos ang kwarta. Hapos ang maikam ka pa. Pero kung mamakal ka, kag ibaliga mo, jutay ang ganansa mo, kag may kapital ka pa. Ang mga produkto nga himo ni Tatay Agripino ang sarang makitaan sa A&P showroom sa South Capitol Road sa kilid lang sa Kapitolyo Provincial sa Bacolod City. Makitaan man didto ang iban pa nga mga produkto nga himo man sang anay mga katapo sang rebelde. Kag iban pa nga mga komunidad nga suportado man sang A&P. Subong, masako na siya sa iya orders para sa December. Masako na siya sa pagpreparar para sa panaad sa Negros. Ginapaabot ina ang liwat nga pagbiyahe pa Manila para sa isa pagid ka event nga dalo naman siya sang A&P. Makit-anay naman sila liwat sang iya anak dito. Mga bagay nga wala niya maeksperiensya kung wala siya nagbalik salig sa gobyerno. Parayon kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo kagini ang Tripping ni Rumig.